Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 15 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 101 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 108 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sa aton nagapanguda nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 100 milyones nga public market sa Kawayan gininaugurahan. Councilor Ramos nagklaro nga rotation ang mga driver sa libre sakay program sang Bacolod. Kahulugbon ginalantaw rason sa pagpatay sa isa ka babae sa Banwa sang Hinubaan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Gindipinsahan sa Malacañang desisyon sang gobyerno nga nagatugot sa third telco player nga dito Telecommunity Corporation sa pagtukod sang ila pasilidad sa sulod sang kampo sang militar. Madamo nga grupo kag mamalida ang nagpalabot sang kahangawa sa ginkasugtan sa Department of National Defense kag dito sa posibilidad maghatag iniligwa sa China para mag-espiya sa Pilipinas. Puerte, no? Di kakita na yung pwede katukod ang dito mo sang ila sini mga seal site bisan sa sulod sang kampo sang militar. Ining dito nga ni ginapanagihan ini partly sang China Telecommunication Corporation sa idalom sang kontrol sang gobyerno sang China. Palangga ginato, no? Palangga gid sa gobyerno ni Duterte ang pungsod China kag mga Chinese. First time ni sa kasaysayan nga ang mga cell site pwede ya mga tower, pwede ya mo pahanugutan nga ipatindog sa kampo sang militar. Amo ini ang kasugtanan kung sa bagay. Una ini, naging pahayag ni Defense Secretary Del Pen Lorenzana nga nagpirma siya sang kasugtanan sa dito nga magatag ligwa sa pagtukod pasilidad sa sulod sang kampo sang militar. Puerte kabakod sang China sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga bisan sa kampo sang militar pwede siya makapatindog sang iya tower. Di ang mga mamalida kag ibang nga sektor na balaka niya base kon gamiton ini sang pungsod China sa ila pagpang-espiya. Depende hulato naton kung ano ang mangin resulta. Kabay pa mas temprano mateleskopyo nila ang matuod-tuod nga lihok sining mga Chinese sa pagpatindog sang ila pasilidad mismo sa sulod sang kampo sang militar. Hindi ayhan delikado ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na.
Sang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. The time, las 4:50 morning. Matugnaw ang kagahon. Halin kaina nga pagtulo-tulo sa kulan. Ulan, dabo-dabo, kagaiban pa. Ang aton patrol, wala kabilinggan nga matugnaw ang kagahon, padayon sila nagalagulad sa mga dalanon. Dugay-dugay, idulong nila ang nagapanguna nga mga balita, mga impormasyon nga mahimo nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga merkado? Kamusta mga balaklon? Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? 51 minutos na nakaligad ang korpyo. Sa sini nga mga tinion, aber, ang aton patrol, Martes karon nga adlaw, balita sa patrol. Of course, kinaupdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Matulutugnaw nga kaagahon Aksyon Fred no subong nga aga naman Tuesday naman Aksyon Fred panibago nga nga padayod man ang pakig-away sang tanan sa ginatawag nga COVID-19 pero nalabyan nato Aksyon Fred ang duha ka dalagko man nga merkado kaangay sang Burgos Public Market kag Libertad Public Market kadamo hapon sang mga nagapangumpra Aksyon Fred no sa sining nga oras kay ti subong nga adlaw, it's Mother's Day. Gali? Oo, basi kagapon Aksyon Fred na bato na nila ang mga sweldo. Ti subong ang mga iloy ari ni sa mga tindahan ay ma-celebrate sa Mother's Day. Kag ti Aksyon Fred ti kinanlan Manila daan hindi sa adlaw-adlaw nga tanan makagwa sila. Ti kung may tsansa malang kag kung may ara malang sa inugbakal ang iba na Aksyon Fred nagatingob na lang sa pagbakal para wala labot nga likaw sa pagsigi kag guwa kag para man makalikaw Aksyon Fred sa madamo bala nga tawo kay ti wala kabalo base ang sugata mo dira may ara na iya sang dala nga virus kay ti may ara daan sa mga asymptomatic o silingan wala sila Aksyon Fred sa mga sintomas pero carrier na sila gali kag makalato na that's why amo ginang susulit man ni ginambal sa aton nga mga otoridad nga kung wala man lang sang importante nga kadtuan hindi na lang magwa kang magpahimuyong na lang sa tagsa ka mga balay kay kahapon nagka-record naman Aksyon Fred ang Negros Occidental kay syudad sang Bacolod sang madamo naman nga kaso sang COVID-19 kaangay sang Bacolod may ara iya 60 kag ang Negros Occidental may 36 Aksyon Fred. Pero kahapon, may ara sang update ang aton Kapitolyo Provincial. Yung kisa, alam ni sila update kung saan all nila gusto Aksyon Fred, no? Kahit tinaybaluan kung last time ato, bago ang nagapanguna nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa karon Aksyon Fred, talisay na. Nga may as of September 13, may na-record na nga 297 kakaso sang COVID-19 sa Talisay.
Ikaduha dire amo ang syudad sang Silay nga may 282 kag amo ni ikatatlo subong Aksyon Fred ang syudad sang Bago nga mayara sang 195. Sa record, ang pinakanubo diri Aksyon Fred o kung pinakadutay nga kaso amo ang sa Banwa sang Candoni nga may 5 lang ni sila Aksyon Fred kag Salvador Benedicto nga may 6. The rest Aksyon Fred tag 2 digits na ang mga na-record nila nga kaso sang COVID-19. Tiyan mo na pala mangkutanon sang tanan. San o pa ini Aksyon Fred mauntat nga magsaka ining kaso sang COVID-19 kag imbis nga madugang sa positibo nga kaso tani ma-record Aksyon Fred sa mga recoveries. Pero ang dalanon subong yung Aksyon Fred going back diri sa syudad sang Bacolod, tulutaw iti expected nga ang mga mga nagalabay-labay Aksyon Fred sa mga dalanon diri sa palibot, mga pribado nga salakyan, mga tricycad, mga tricycle, especially gid Aksyon Fred sa merkado nga ang iban ti wala daan salakyan man nga ila, ti ang iba nagadaginot man Aksyon Fred no nga makabiyahe bala subong nga mga inoras dulong man sa mga nagapangumpra kay para sila mismo makaginansya o kung makakuan man Aksyon Fred makakwarta pagi sa pagdulong lang sa mga kauturan naton nga nagapangumpra kay ti magulo adlaw Aksyon Fred sako ng dalan, sako naman ang aton kapulisan sa maid-id nga pag-check sang mga dokumento nga nagkakaigo para makalabay sila sa mga checkpoints. Pero damo Aksyon Eden, Aksyon Fred. klaruhon ko lang ini. Ang mga tricycle ginatugtan nga makabiyahe samtang ang jeepney pasero nga wala. Amo na gani Aksyon Fred ang ginapamangkot. Kay ti actually Aksyon Fred inibala mga tricycle kag tricycle. May mga ways man sila nga do kisama consider Aksyon Fred, especially butangan nila familios. Gali kay pagkalambotos punta mabayad ang mga nagasakay. Ti hindi naman masunod sa aton nga mga otoridad nga ay nagabiyahe to siya gali. Kay ti sino man may mag-expect man Aksyon Fred ka usisaon pagid kung may familios nga nakabutang. Amo na Aksyon Fred mga paraan man bala kung balaga nila mga remedyo general nga para makakwarta man sila. May home quarantine pass man sila? Ang iba Aksyon Fred may home quarantine pass, ang iba depende kung may ara certification sa ila barangay. Kay kung within barangay Aksyon Fred do damo ya sige hapon nagabiyahe especially mga tricycad, mga mga iskinita Aksyon Fred sa purok-purok. May ara sige hapon ya sa mga nagabiyahe pero tigin na dumilian sila tani sa mga mayor nga dalanon bala Aksyon Fred diri sa palibot sang syudad kay ti may bitaw man tadaan nga mga otoridad nga nagabantay ti ang risgo bala nga ginatawag Aksyon Fred ang iba damo kita nakita sa checkpoints nga nagakaladakpan nga nagabiyahe wala sang driver license, nagabiyahe wala sang nagakaigo nga dokumentong ila sini nga mga tricycle ti problema pa Aksyon Fred to. Ginatuman man nila ang ad kag even? Ang adjag event sa Q-Park Aksyon Fred ginatuman Manila. Kay ti amo ginang ang una gidaan nga ginatanaw sinisang aton nga kapulisan wala labot sa mga dokumento. Pero may Aksyon Fred may mga kilala man ko nga wala labot sang Q-Pass nga kun may example nagadulong siya adlaw sa iya abi dira nga pamilya sa trabaho nagkuha lang barangay certificate nga ialaw ang amo ni nga tawo nga magdulong adlaw-adlaw sa iya sini nga pamilya. Aside nga may HQ pass Aksyon Fred may barangay certificate pagiti kay syempre for example even number lang to yabi ang iya Q pass. So the next days ang ad Aksyon Fred nga kung hindi siya tani kagwa but may ara siya sang barangay certificate nga ginpahanugutan siya nga magdulong ginapasugtan man Aksyon Fred basta ti amo lang na balay kaggadto lang o kundulong lang sa ginatrabahuan sang iya sini nga pamilya. That's why ang iban Aksyon Fred nagagamo ang auto kag ang paminsaron kung ano nga mga human considerations or iban pa nga konsiderasyon nga gina-consider sa mga check-up points para pahanugutan magsulod Aksyon Fred. May ara man daan iban like for example to nagligid share ko lang Aksyon Fred halin sa Kawayan naga-tricycle lang siya. Wala siya sang driver's license. Galik, igit pamangkot siya sa Sumag border.
Pag abot ni Aksyon Fred, hambal niya lang sa pulis, wala siya kabalo, nga bisan gali MECQ, kinahanglan magdala siya sang driver's license. Tinagambala aton kapulisan whether ano man dira nga quarantine mode, basta naga-drive ka iya sang salakyan, dapat nagabitbit kagid sang driver's license. Kaya makon mo halin siya sa kawayan, wala siya sang bitbit nga driver's license. Ang rason nilang di paglambot sa kapulisan, ginpasugtan kag nakalusot man siya sa Kabankalan border, Aksyon Fred. Di mo na kisa bala malibog man ang ulo sang tawo kay kisa wala ga pattern ang mga pagsulundan man sa kada border checkpoints. Pero anyway, Aksyon Fred, tubtob Setyembre 30 pa ini ang aton nga kapulisan na nagahuy-huy ng abaga sang bantay sa mga border check-up points. Aksyon Fred, makapoy man ay no, bisan 3 na sila ka-shifting tag 8 ka oras galing kiti galilibat ulan init, Aksyon Fred, no, kag mga dokumentong ilagi na check sa adlaw-adlaw man nga tanan. Ari kita, Aksyon Fred, lastly sa bahin sang Bacolod City Public Plaza kundiin ari na ang mga jeepney, Aksyon Fred, no, nga mga ginarkilahan sang syudad para magdulong sa mga medical frontliners kag sang mga essential workers. Pero damo, Aksyon Fred, sa mga jeep, pero wala pa man sa mga pasahero kag ti nagahulat-hulat lang sila nga makadulong man sa sining mga persona. Sa ato naman nga complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa Aksyon Report, halin sa Patrol Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Kamusta? Ang aton sini nga mga kauturan, may mga reklamo naman. Ang iban kuno nga mga driver, wala iya maagda, iban nga mga presidente sang pila ka mga grupo sang transportasyon, daw wala iya ginagda kuno sa syudad sa Bacolod. Ti ang ginatulok nila masakit si Councilor Dindo Ramos. May patag na karon na si Councilor Dindo Ramos angot sa pila ka mga hibubunot sang mga driver dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02, ang pinaka-importante subong maka-check up kamo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nagkalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, mga balita naton sa Kapitulyo,
100 milyones nga public market sa Kawayan din inagurahan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginapamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pag-inaugurar sa 100 milyones pesos nga bag-ong merkado publiko sa Banwasang Kawayan na hamtang sa National Highway sa Barangay Poblasyon. Siya ginupdan ni 6th District Congressman Hinaro Limaw Alvarez kag ni Kawayan Municipal Mayor John Ray Tabohara. Ining merkado ang mayara sang 51 ka mga available stalls. May wet kag dry market areas, commercial stores, canteen kag madamo pa. Sa mensahe sang gobernador iyagin na pahayag nga makatuga ini sang dugang economic activity kag progress sa munisipalidad. Panugyan ni Lacson sa mga local vendors nga magpaambit man sa ila sa nga bulig sa sering nga merkado paagi sa pagpabilin sa katinlo kag maintenance. Angot sini may araman sang 25 ka mga barangay ang nagbaton sang financial assistance halin sa lokal nga panguluhan sang Banwa kag may counterpart man ang gobyerno provincial agud nga punduhan ang ila sini nga mga local projects. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Dugangan ta mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kita kahapon, may pila ka mga reklamo sa border control sa Bacolod. Gaugtas ang aton kapulisan, may pila man niya ka mga personalidad bautig agid ulo. Kung daw medyo maipit mangakig, buyayawon ang kapulisan. Ini nga buhat, hindi bala maayo ini. Magkonsiderar man kamo. Ang kapulisan gatuman lang sa bando. Ang kapulisan pinsaran nyo bala. Kung magulan, basa mada iban, kung pwerte kainit, sos. Kung may balatian ka, madugangan ang balatian mo. Abi nyo makapoy ini ang obra sa kapulisan, mga frontliner naton. Galing, ang iba naton nga makauturan niya, ilan na sila pa mga kig, ga sinoplado pa. Ti bayo blan ang kung si taon kay mo nga kulang-kulang ikaw sa mga kinahanglanon nga ipakita, may mga home quarantine pass, driver's license, kag iban pa. Ti kung wala kas na mga kigay mo, kabudlay no, ang dapat magpasunaid kita. Hindi man na gusto sa kapulisan na magpainit kag magsulay ka ulanda. Galing kay ti ilan na obligasyon, mando ina, nga dapat ipatuman sa mga checkpoint. Ti kung ikaw paparahan ka da, iban suplado kayo kay kuno, usik oras. Hindi niya usik oras, ginapasiguro nga ang ginahimo mo husto. Ginapasiguro nga mapatuman ang ad kag even scheme. Ginapasiguro nga kung wala ikaw sang lisensya, wala ikaw sa nagkakaigo nga dokumento, hindi ka pwede makalabay sa check-up point. Amo na yang husto da. Galing kay man may mga utod di kita, bot ano nga klase, may mga pagkasuplado, istrikto kuno sila, buyayao ng kapulisan, ti amo ni nga lihok ang hindi maayo. Pasunaid man kamo, abi nyo, hindi makapoy, nga magbantay 8 oras da, sa check-up point, ulanan kakag-initan, por Diyos, por Santo, hindi man magsubra, sinuplada, kag sinuplado. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise,
kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 111 milyones 312,547. Kombinasyon in any order 33, 20, 29, 50, 16, 13. Resulta sang 655 33, 20, 29, 50, 16 kag 13. Sa ilo kita 645, ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 24, 6, 14, 20, 44, 13. Resulta sang 645, 24, 6, 14, 20, 44, kag 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29 na. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Program sang Bacolod. Detalye sa niyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayo kag Action Fred, may pagklaro si Bacolod City Councilor Dino Ramos, Chair sa Committee on Transportation, angot sa ginatanyag nga libre sakay nga programa sa LGU sa Bacolod, karon nga modified ECQ. Gain pahayag ni Councilor Ramos nga rotation Action Fred ang mga driver nga magapakigbahin sa sini nga programa. Bot silingon, ang mga driver sa unang adlaw sang libre sakay ang hindi na makabiyahe sa masunod nga mga inadlaw. Ini sa tuyo nga matagan na sang oportunidad ang iban nga mga driver nga maka-income. 42 ka mga drivers ang nagabiyahe sa 7 ka mga rota sa Bacolod Action Fred. Ang kada rota ang mayroon sang 6 ka mga jeep, 3 ang para sa mga essential workers, kag 3 naman ang para sa mga medical workers. Sulo kay Ramos, ang syudad abo ang magapakig-angot Action Fred si iban nga transport groups o kun association para maka-avail man ang iban nga mga driver. Ang syudad ang magabayad sang 3,000 pesos. Lakip na diri ang arkila, gasolina kag income sang driver. Ang libre sakay nga programa ang magalawig samtang syudad ang napaidalom sa MECQ. Ang nasa rotation mo na, isa na hindi na, hindi umuso na sila or iyatan na naman silang diskusyon kasi nung driver nila nga pablay on. The next day lain naman. 46 wala naman, hindi na, lilain na. Dapat yan si Bacolod City Councilor Dino Ramos. Sagod malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement. Sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod yung kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang Kahulugbon ginalantaw rason sa pagpatay sa isa ka babae sa banwa sa Ginubaan. May report si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred kahulugbon gid lamang ang motibo karon nga nakit-an sa pag-imbestigar sa Ginubaan PNP sa papatay sini isa ka babaye nga si Marilo de la Peña, 45 anyos, ang Puro 4 Barangay Asya sa nasambit nga Banwa. Sunod direction Fred kay Kuan, Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Ginubaan PNP. Wala sang madalom gid nga rason nga pagpatay diri ni Rene March Garcia sa nasambit nga biktima. Sa pag-imbestigar nila kahapon o kung nagligad nga adlaw, ining suspitsado una nga nagpadulong sa ila puloyan kag nagpanugid sa bana sining na biktima nga may enkwentro siya or may nakaenkwentro siya nga tupad balay niya. In fact, ining bana sang biktima action friend nag-advise pa siya nga hindi pag sa pako ng ila sini nga inaway. Pagkatapos sa to, ang bana naglakat action Fred ngay naglantaw siya sinituba sa rubi. Pagpauli iya balik ang asawa niya na sa puwan na lang nga
patay madugoon sa sulod sang ila sini nga puloy-an aksyon na Fred. Ang suspect karon na dakpan man sang kapulisan pero hindi siya maistorya gid sang tadlong na shock man siguro sa iya ginhimo bangod hubog sa mga panahon nga ginpang labo-labo niya ining babaye. Wala man sang indikasyon aksyon Fred nga ginkawatan niya o kon plano abi nga luguson ini. So kaso nga murder ginapreparar na sang kapulisan, batok sini nasabit nga suspetsado. Murder asad nga Murder. Oo. So inang ano gid pinakamotibo yo sir man? Kamo lang ning kuan gid. Sa po sa ato ng isa nga haral sa ato ng bisigat na dito. Wala man sing mga reason behind wala o kay previous. Oo. Mga grudges or ano. Kay sa ato ng bisigat nagtatama ka sa sila tang di na kay mag-istorya sa bata sa biktima. Na may problema siya to pagbalay dito sa ila. Inang balita, ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsan ano ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Kay size, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon Fred, naglambot sa 2,040 pesos nga balor sa inasuspetsyon siya buong nakuha naman sa isa ka persona nga ginakabig nga high value target o contact 8 drug personality sa Bago City Police Station sa bypass operation nga ginpatiyan sa Purok Esmeralda, Barangay Poblacion sa syudad sa Bago las 11:30 kagabi. Ang nadagpan ang ginkilala kay Rolen Holito, 47 anyos, kag residente sang Purok Matinipigon 1 sa amuman nga syudad. Nakuha kay Holito ang apatanan nga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Holito yara karon na kustodiya sa Bago City Police Station. Kaysa ato naman nga mga kaaksyon, importante gid ang ikayong lawas. Para malikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food Balitalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:02 standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,